Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasinho. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog amahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Disyembre 31, ilang oras na lang bago sumapit ang taong 2023. Inoras na lang mga kaaksyon ang aton nga ginahulat kag mag-abot na ang tuig 2023. Ang tanan nga halos mayoriya sa mga Pilipino daw positibo ang pananawan sa sining masunod nga tuig. Sa isa ka survey daw nagapakita gani na pila 92% ang mga Pinoy nga nagasiling nga mangin mahamuyaon, mangin maayo ang bag-ong tuig ning 2023 para sa ila. Sa ngalan ni Aksyon Jan Diaz, sa inyo alagad Aksyon Boy Duran, magapangalagad kita sa inyo tubtub takna alas 6 sa katapusan ng adlaw sang tuig 2022. Nakatapusan na ning adlaw. So mga kaaksyon, ibilin ta na sa 2022 ha. Ang tanan nga mga ibubunot, tanan nga mga kaakig, tanan nga mga hindi maayo nga mga natabo sa aton, mga negatibo nga mga paminsaron, ibilin ta na sa 2022. And let us face 2023 with a positive attitude. Nagaupod kita sa mayoriya nga mga Pinoy nga nagalaom sang positibo nga kapalaran sining tuig 2023. Ang balanta na karon antes na anong aton mga balita nga pagabantayan karon nga hapon. Karon sa atong paulong dinala. Sa mga balita lokal, ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection nagamando sa tanan nga mga city kag municipal fire marshals nga ipasiguro operational ang tanan nga mga fire trucks kag equipment kag mangin alerto samtang ginasaulog ang ining pag-abot sang bagong tuig. Ang ining mga palupok niya mo gining mga kwan mo gining ang ginatunaan bala sang hindi maayo nga pagsugata naton sa bagong tuig. Mayo lang na kung wala sang mga matabo nga mga insidente nga wala naton ginapabot. So halong-halong lang panumdum naton ini sa aton nga mga kaaksyon sa paggamit naton sa mga palupok medyo halong gid, no? Hindi naton gusto nga pag-abot iya sang bag-ong tuig. Kulang yang tudlo mo sa kamot. Lain pa nada kung mga isa na lang ang mata mo bala. Para kung sa una nga way maglupok ang kamera nga ginsindihan niya. Ano nga gad-gad ya nga hinuyop ya. Paghuyop ka sumigabong. Subong. One eye swordsman sa subong. So halong gid mga kaaksyon ha.
Samtang mga negosyante diri sa Bacolod ginabi-abi ning determinasyon sa syudad nga mapatuman ang kasuguan angot sa illegal parking. O kabay patani nga mangin consistent ang aton sining nga mga opisyal bla sa pagpatuman sining mga ordinansa naton. Hindi lang ta bala siling nga daw ningas kugon blang siling nila. Ngay patuman sa bunga simana, sa simana wain man. Dinak panay sining nga simana, dinak panay dason nga simana, dason bulan wain naman. Amo na kung isa ang agmasami, ang nagatugas ang hindi maayong lakat sa aton nga trapiko. Ako ya, I'd like to believe mo, gapati ko ya, nga may nagakaigo na kita nga mga ordinansa, mga pagsulundan, mga kasuguan para sa pagpaganhagan sang kagutok sang trapiko. Ang problema sinadra, kay ini nga mga ordinansa nga madugay na naging pasar, daw hindi man bala mapatuman sang husto. Ipatuman isa, dua kasemana, kaya patubtob isak bulan na. Pagkadason, balik na naman, why na naman. Take for example ining jaywalking ordinance, anti-jaywalking ordinance. Dumduman ko, kapila na nimo, ngay ginapatuman, strikto. Kundi pangdakpanay, dinakpanay to, sang mga nagatabok nga wala nag-aagi sa pedestrian lane. Ay ahay, nawig na gituguroy sa kabulan. Pagkadason, naranaw, pinagustuhan na naman tabok, bisan din lang. Ang tao nga pinagusto lang tabok, bisan din lang, bisan way pedestrian lane. Magluwas nga nagatugay ni isang kagutok sa trapiko, kadelikado pa. Diri masami nagakatabo ang disgrasya sa mga nagatabok sa dalan nga wala nag-aagi sa pedestrian lane. Tigaling nga muna may anti-jaywalking ordinance kita, pero hindi man mapatuman sang husto. Sa nasiling ko na daw ningas kugon la. Hindi naman kita guro ko nang tawag naton nga ningas kugon, manhalin pa sa elementarya kung ningas kugon Kakumo na niya nga tinaga mo, no? Nablang pariyo bla kugon, kita nyong kugon nga laya. Pagtutod mo sina, madaba-daba na siya. Pero dugay-dugay wala na, patay na siya, dugay-dugay wala na. Amo nang ningas kugon. Madaba-daba siya, dugay-dugay madula siya. Kaya mo na ang pagpatuman naton sa pila naton ka mga ordinansa. Ilang taon tani kung daw ano ka determinado ang lokal na gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa pagpatuman sining illegal parking ordinance. Nami niya patuman mo blaway piliaya, wala pili. Kung makasala kaya illegal parking ka, dakop. Misin o kapagatarpulano. May ikaw pa ang may konsihal ka pa? May mayor ka pa? May pulis ka pa? Basta illegal ang pagparking, dakop. Ang nami da. Hindi ta pagpilion magdakop. Magluwas nga daan nga iningaton mo ordinansa. Magluwas nga ningas kugon. Daw may pinilian pa. Bisa na lang gani siya dinakpanay sa masalakyan Dibla? Kung dakpanay sa salakyan, sinong permi ang inapangdakop haw? Na malang masalakyan bala nga daw ang tag-iya gani daw lusa-luso na makatugong sang gasolina ya kung sang krudo niya. Amo man lang inapangdakop, inasaligan. Pero kung gwapo sa lakyan mo, gwapo sa lakyan mo gani, nawala man nila ginapaparahan. Pero kung sa lakyan mo gani daw hindi man aircon, ay amo man ang sako dinakpanay nila sa imo ya. Muna blang but naton silingon ang punto naton dira. Kung dinakpanay gani kinanglan wala pili. Wala sang pili, wala sang pinilian.
Wala sang santong kabayo bla ning nila. Santo man pro kabayo. Kinahanglan ang pagpatuman sa aton nga mga ordinansa kag kasuguan alalangay para sa tanan. Kay budlay na ko may pinilian eh. Kaluluoy lang na iya mapigado. Kaluluoy lang na iyang mga isang koneksyon. Kapin pa ko ng ni mga may mga koneksyon. Sos, daw na hadlok man magdakop ang aton nga mga alagad sang kasuguan. Di ba? So kabay pa nga determinado gid ang aton nga syudad sa Bacolod sa pagpatuman sining ordinansa kag hopefully ginalauman man naton ang iban nga ordinansa naton mapatuman sang gusto. Areo 2023 sugataon kita sang saka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Sa akong ding report nabutang dire tub 2 ka pesos ang saka sa kada litro. Pero ano may nakita pa yung latest hasta 3 pesos. Sus, masubo-subo aw. Ito ka namin tani sa sugata natin sa 2023. Una dahil nga magasugata sa atong tikabalo naman kamo kada Martes inang adlaw yung napatuman. Di ang Martes nga adlaw is January 3. January 3, base sugataon kita dayon sa saka sa presyo sa produkto sa petrolyo. Masakit naman dayon. Panugod pala isang tuig, balbalo na kita sang saka sa presyo sang produkto sa petrolyo. Subo, no? Anong tana? Hey! So kinanglan mga buwas, ti kalabanan galing kung mga pizza uno, ang aton mga kaksyon daw hindi magpagwa kwarta eh. Kaya hindi ka kuno magkuhan. Hindi ka kuno maggasto para nga hindi ka gastador sa bilog nga tuig. Pati mga kamusna. Unang iban way kapagwa kwarta basta Enero 1. Kay mapugian ka kuno mo silang nila mapugian ka. Kuya ti. Kung may kinanglan nga mabaklon kaya kag importante karon nga lang hindi ka magpagwa kwarta. May ganit na nga gasto ka pizza uno para nga butsilingom ino gasto ka bilong tuig eh, no? Kung nasige gasto mo. Lain naman ay pagpalanawan, no? Pero kalabanan way gina sila nagagasto basta pizza uno. Kay para kuno nga hindi sila mangin gastador sa bilong nga tuig. Sige, muna pila sa aton nga mga balita, natipon sa aton nga news center. Pagbalik naton, i-check naton ang aton patrol. Sa sitwasyon karon sang syudad sang Bacolod, sanda nga halos tanan nagakinarankaran, nagasinako-sako para sa preparasyon sa pagsugalaw sang bagong tuig. Standby, magabalik kita pagkatapos lamang suni. Naglipa na ang mga papaya soups. Napansin nyo ba? Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office anak, ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay message ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang eh yung pigado tas eh kay ano ko sila manisurbo ko sila bilang tapos Komprehensibo, wala sang may ginapasinho. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time in punto las 5 kita mga ka-aksyon. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Maayong hapon na anay dira kay Rodrigo Subebe kag kay Manuel Moratilla. Gandang hapon po. Jose Mongcal Torilla, maayong hapon man from Bidalbagan. Kay MJS Candido Hildore, good afternoon dira na advance Happy New Year. Kagay Athia Kim Eriman, mga hapon sa imo ating Rochelle Fulgencio Susana, dira sa Don Salvador, sa Don Salvador Benedicto. Kagdira man kay Ray Flores Barrioga. Happy New Year in advance man sa imo dira. I-check ta ba mga ka-aksyon na anong sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Balo ka, kay na nagtingwagid ko nga temprano pa magkadto direti kung ko nagtimprano laban-laban ma-late ko kay perte subong ang kagutok sa trapiko di especially diri sa downtown area. Damo-damo dyan subong mga nagkinaran-karan pa. Gakinaran-karan sa pagpreparar para sining bagong tuig. Pero ang migo ko niya kuha na ni saya ng ready na ni saya. Alert and ready. Migo ta Bob Francia, maayong hapon da sa imo pare. Advance Happy New Year sa imo. Sabay pa nga ining bagong tuig may makadamo ka makita nga mga bag-o. Bag-o nga pamatasan sa aton nga mga ka-aksyon. Pare Bob Francia, maayong hapon. I-check ko na ang aton sining patrol. Upod karon sa isa sa pinakamalipayon gising panahon sa Pasko. Kadamo-damo sang nakuan sini, kadamo-damo sang nag-alabot ni siya nga mga pamasko. Damo-damo nga grasya na batons ni. Check ta sa patrol aksyon Zil Minardo. Sa aton sining report sa sitwasyon sa syudad sang Bacolod, Action Zil, mayong hapon and Happy New Year. Action Day, good afternoon. In advance, Happy New Year. Nasa mo, kamusta? Okay lang. Ano, kumusta ka do? Ara kasunod ba nga aw? Para sabi sa may downtown area sa Action Day, sa may dalan na Raneta. Sa kilod na nakasunga niya. Sa din sa Raneta? Sa Gabaligyan na putas? Dalan na Raneta, Action Boy. Hindi. Ano kadamo, git sa tao, subong. Berte. Wala ganit ang tas Action Boy, kaya nga ako lang kung diin niya, napit na lang. Ang pinag naka-oras, sa buto pa, karan-karan, nila. Hindi nyo na yung na-question nun, kaya nasa mag-iwan, kasi nakakita karta. Nan! Correct! Oh. Hindi
Hindi mo na sila makuhan nga sila nga ay anay kay manag-ara na pila lang ka oras ka magmaong doy ka mo pa yung pagkitaran kara nila iyasang pamakal iya ti kay basi bago lang kita kwarta. Amo na action boy, ang iba nasa kagapo na nagseldo 30 no Oo. no subong. Oo. Kasi ang nagdaon ko sa loto ko na bula. Ay, nano. Nagdaon sa loto ko na bula. Oh, kagabi lang to nagdaog. Way pa gani ko to ka. Way pa to gani ka kubra gani sa nga daog guro kay ti holiday mo. Gani, hindi na tayo maganda. Kaya ang iba nga, lalaot yung action boy na mag-upload sa Facebook, kaya gina na nagakumod-kumod. Saka nakagotok dito, no? Kara man pero ina. Matamat. Pero ina nga kumod na sang gutok ara man ada siya. Ara man siya isa man siya sa nagapagutok. Okay, wala kayo nasakay sa jet. Tapos siya ya ga kumod. Nga actually isa man siya sa nagapagutok man. Gani nga, yung drama nito sa gotok. Sites nila, ano ito, madala sa kumod-kumod-kumuda na lang yung action boy. Oo. Yan mo ginaya kay amo na nga ti okay kaya kay ikaw ya pizza 18 pa lang ito na kumpleto mo nang imo pa malaklon di ba? Amo kayo action boy. Man sa pizza 17 nga daan daw nakapitik kag mo. Dito chete, taman kaya, okay na kaya action boy. Hindi kaya na kaya problema. Amo gani. Ay, paano madabok na lang tayo kapag sudad. Kuha na lang to. May pritohor naman yung hamsin, ano pa rin sila din. Correct. Baka na yung mga rings. Di ka nadampi nga area, di ka gidampi specifically. Action boy sa idalan, ginarin na ito, tapos sa rin, pa Central Market, na nga lagi, action boy mo. Nakaipikon sa nawag ka suyo, yung mga sunakyan, action boy sa may idalan, aranet, and disado, kagutok. Pero ang kalabanan, ito diri makita, ano, going ka diri sa area, sang Luzuriaga, kung sang Central Market, amo na diri ang madamo-damo, ang tao nga makitaan ka. Pero sa action boy, papakadto ko dira sa may office, so ini ang on-site, diri ba nga dalan, papakadto dalan, kung mga parkingan, na diri, hindi na ni kasyado, kagalaw, kagina ang mga sunakyan. No, kana bumper ka diri kay gila ang nakapasang trapiko pero ti sa action boy nagawang-hawa naman pero ang antal laban na no mga kautura naton yung nagapamakal sila sa ila nga mga luluto man action boy no pero sa diri action boy sa Luzuriaga may mga nagabaligya diri sa mga putas man o na pa ako may mga saging mani amo na diri ang mani may mani? May mani nga. Parang mani nga ano, pero action boy. Mani na nga May kabaligyaman mani kaya nga. May kabaligyaman mani nga hilaw Dito sa ano, yung sa Libertad, dito sa Central Market. Hilaw. Ano mo pa? San lagun mo pa? Oo, San lagun mo pa. Makata mo lang happy kung ano happy peanuts na action boy na nasa ko. Kaya dito sa tabok, no, dara sa may pharmacy, ayan action boy, tabok sang Old City Hall na namo. Kaya manadaan nga sitwasyon na sa mga hapon, no, mga paropot, mandira nga baligya. Bukas mo nga pa action boy, no? Baklit na dabi tatlo ka bilog Nakabakal ka turutot, why? Wala ka gabi, ginapilit, kasi saan mo nagbaligya, hambalan ka sa action boy, na bakal ko anong kabilog, basta ikaw maturutot, halin sa 31, sa uno. Wala ka na hindi ka bayo ka sa karapat. Alam ko, uto yeso, natakinig lang ako pwede sa banal. Pagturutot mo, parang jote mo ka karoon. Kaya karulat yan, sige, makataanong kami na may katurutot, halin 31, nagsasawa, ninakuwan. Basi napagkata sugod daw, di ka ka-duty niya, ano to siya ba niyan, tamaan sa turutot. Nakagadirit ka wala sa may firecracker zone ka wala sa may Jan Paul. Baka nyo na, sila nga persona, isang turutot is 3 for 100. Dito, ari kay nanay, naitag sila natin ang turutot mga kabigyan. Oo. Kaya may nagbakal. Pero sa mga nagbadi si nanay ng mga turutot, si action boy, may tunog? May kuwada isabi kag tilawi, abi turutot? Itisting lang? Pero kaya mga nagsana dere, pero mga gagmay sila action boy nga ma-adjustable siya. Kami ara single na kag-double action boy mo. Na 3 for 100 na siya subong ang baligyanay. Pero medyo nasakol sa kong ito action boy.
Nga nagabakal, kung mga sanggod, tindahan, amo ni ang ginabaligyan sa mga prutas. So, sa buong hapon, mayroon regalo yung mga babanan, yung mga kakao, mga tambis, ngalin sa ano sila. O ka na ka ba, ano sa sidewalk na action boy, ka nagigad, kung obserbaran ka, dira ang action boy, sa mga sidewalk, dira sa may dalan, no? May-ari na nag-plaster sila o kung mga nagalatag. Sumang bali ang isa ni kalinya, no, kaya apat na di kalin, action boy, ay isa kalinya, diri sa may ugoy sa Lusuriaga sa right side na occupy na kag dito man, maparkingan man sa piya kalin, bali ang pwede na magyan sumo is 2 lanes na lang, diri sa may dalan sa Lusuriaga, action boy. No, para sa atin yung mga kauturan sila. That's why, so kung hapon sa niyo, 5 p.m., amo na yung nagamatamad naman, no, heavy ang traffic diri subong Aksunda kay gina normal pa, no, subong niya pila ka minuto aran na, no, matamat heavy ang nakasya na traffic ko nato subong hapon, no? Ang diri guro Action Cell, ang diri sa Gonzaga guro medyo gutok man daay kay may baligya man da prutas mo. Ang sa Gonzaga, Action Boy, isang paglabay kasi ang sininga hapon, hindi pa kita mo nakagatok Action Boy. Ina sa may plaza blang area? Oo, sa may plaza ang area, hindi pa siya doon kagutok. Pero liliwas pa siya doon. Kaya tamo taga niyang bako doon kadastig lang ba sang Maggutok? Transition. So, nakato-traffic ko, kahit titila pala ko ka minutes, dire, nagawa ka na rin sa may Araneta, sabi sa may Lusuriaga, doon nag-heavy na dire ang traffic ko. Kung nakitaan sa live, dawa na siya action ba, pero kung ara ka mismo sa area, na may experience magad sa bong, kung ano ka, damo sa tao, kag salakyan, din sa may downtown area. Kalabanan ka bakal prutas. Kay ginakumpleto pa ng ila, ginakumpleto pa lang ila nga 12 fruits mo. Correct action ba? No? So, dira kay... Ako niya, kung ako to ya, Sel? Ako ya, okay na ko to ya, nakakumpleto, no? 21 na tong ako, eh. Sila? 21. Bugan, nalay na yun. 12 na, 21 ka na yun mo naman. Swerte ka gani sa 12, 21 pa? Isa pa na kay Nakdamo, no? The more the merrier. Uy! The more the merrier. Pero ikaw kapati ka sang 12 fruits na nga gapakuan, daw ba swerte? Wala eh. Ang dadla ko kakaon salad. Wala. Naton daw ay Guro ikaw ya. Aserte ko na sa tao yung kundoy mo, no? Ikaw ya, way ka magkakaon prutas, pero ka swerte si imo yan, no? Oo. Salad na ako yan eh, pero may ginakaon. Sila nagabantay di ang PlayStation 1. Oo, dari sa may dagan, isang, action ba yun, gatos lao. Aha. No, kamakitan ka, ang banko niyo, gyapon na. Biskan nga, managbuloy na, kasi tagana na ng isda pagkadot. No, kay medyo sa mood ang leksyon ng sunday mo. Medyo sa mood na pagkadot, matulay na ng isda. So, ang iban ka matama, pagdara, makalman sa isda, sa may Central Market. Kung tanawon mo lang Facebook, Sil? Sil? Kung tanawon mo lang Facebook live mo, doon katawhay lang. Ang action boy, no? Ang subong, pero ang mga katuslaw action boy, katuslaw Lusuriaga, mga dalan sini, subong nga hapon. Nagdari, ang nakasan traffic, action boy, slow to moderate, pag ano yun, no? Ay, dito ginamba ko sa may dalan sini sa Gonzaga, hindi pag yun masyado, panahon sa normal, pati ito, very slow to moderate na, bangod action boy, na sa factors nga, dali ang nakasan traffic ko, ang nagasabay-sabay man yung mga tao, action boy. Oho, notod si Action Sil. O, sige liw ko na liwat kontak sa iya. Jertel humayaw, may hapon diraan, niya wala kita da. Ara, ning kiyaw. Inday Plaza, kag Karen Miraflor, Happy New Year man sa imo, no? Siling ni MJS Candido Hildore, himu at 24 fruits mo para duwak tuig. Ay, isto no? Ang swerte. Sige, Action Sil. Go ahead, Action Sil. Yes, action boy. Nawag sa tamba ko kanina. Na hindi sa may katuslaw. No, slow to moderate rin ang lakas ng traffic ko. Kasubuman sa may Lusuriaga. Na nagapa, and then nagapa, tawag. Ang sitwasyon sa isang traffic ko, ng factors na nag-affect direction boy, amaman ang mga tao, which is
din man subong ang mga nagabinakal pa diri na sa may Central Market. No? Sa mga hapon sini, sa gabi, expect of action day, no? Sa sini sa gabi, damo pag ini ang mga kultura nato, nga makita natin na diri. Pero siya mga establishments diri sa may downtown area, sa Dalan Araneta, na Labyan Action Day, kaya matapat na sini sila panirado. Kasi diri do, tatlo ka traffic enforcers diri nga area ang aton nga makita action day. Kaya dito, kung nga nagakontrol sini sa makasang trafiko, kaya kasubong maano nagabulig, sini patabok. Ano pinagin sa mga senior citizen, mga PWDs, na mga kultura natin diri sa may dalan. Action scene? Action scene? Malabayan nyo karon dugay ang kwan. Pwede magyan na tanaw to sitwasyon sa Araneta, Gonzaga, bla, sa may plaza, bla, kung sitwasyon, para nga mga tanaw na to ng sitwasyon dira. Pero dali lang, labayan nyo ba, kay tanaw ta ng sitwasyon. Balikan ta ka action sale, kay may mga obligasyon ng kude. Mabalik ko sa imo, pagkatapos lang sa importante ko dire nga mga pahibalo. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula sa Joy. Puwerte nga ability! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka Wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, 18 minutos sa nakaligad sa atak ng Las 5. Rachel Nobleza, damayang hapon from Barangay Anahaw. Advance Happy New Year man si mo, Rachel. Balikan ko si Action Seal, kung di ni sa subong. Action Seal? Action boy? Yes, go ahead. Di ka na subong? Sorry na kami sa may balance ng Gonzaga, sin Action boy. Kung nga makitaan ta diri sa buong, medyo ang mga nagbakal diri sa prutas, hindi pa kita man nakadamo Action boy. Kaya diri nakasan traffic Action boy normal sa gihapon. No? Kung ato na sinimakitaan, nalindira sa may dalan Araneta, palikod rin sa may dalan Gonzaga Action boy, no? Going na dito sa may Rizal. Gutok? Gatan mo yan, libot. No? Tamo, gutok ang traffic. Induction day, no? Subong nga ako ni Sandro, dalan sinisang Gonzaga is normal ka, na ang naiba na nigaling ng problema lang. Iban ba lang ang mga jeepney drivers sa Sunboy, na ang ginasaway sinisang bitaw, kaya nagapapanaog o kaya nagapasaka. Bisan din lang. Sa mga pasahero, so hindi pwede. Bisan din lang. Loading, unloading lang na din ang area mo. Ano mo na problema, dang kisa, bisan din lang ka mapasakad, bisan din ka lang papanaog sa iro. Oo, that's why ang akong kasisaga, congested na Sunboy, no? Ini ang salakyan, bangod nga, may ara nagapundo nga jeep, hindi dapat punduhan, no? May ara nagapasaka isang pasahero ko nagapapanaog, pero so kaya sa mga Sunboy, ako makita natin tayo yun, dari ang lakat isang salakyan, mga nagabiyahin sila nga na jeep, na rin simana gana, nagasikat-sikat, pero kung tumapan na dala sila. Gaging sikat, ha? Oo, may sika niya nga naglabay sa buong pagkulang. Oo, magana, nakadelikado, kapama. Which is sila kami for the Sunday mo, na sumay tunga. Hindi eh. Oo, kano sa highway. Pero magana, lagyan mo lang kulit. Kabuot niya sa kapura na hapon. Pero ito sa buong hapon, no, ang mga nagabakalak Sunday sa prutas, no, so hindi ko kita mo nakadamo, na nag-amat lang. Pero kung i-compare mo diri sa may normal yung adlaw, no? After subong nga 31 Action boy, si Mambata nga daw mas madamo ang subong, no? Pero gina-expect sa mga managdaligya direction boy mo, no? Sa pag-interview natin, diri sa nagliligad, nakakapilata na din sila balikan, na maubos ang ilang baligya. Hindi man naubos, dupay na ang bilin Action boy, ano? Pag hindi na lang malugi, kung nabawin ang ilang sa niyang kapital, kung makaginansya man gamay. No, dari po tabok ng mga nagabaligyaman dari isang prutas Action boy, wala man siyang tabago, sini sa presyo sang ilang mga prutas, no? Kasi ano man gyapon, ang makita dari mansanas, lemon, na mga kiwi, sini, tungkan, nagmahal man ang mga prutas, no? Yes, Action boy, no? Dahil nagsaka din man ang presyo sini isang prutas, pagaling kay tiyo, ang mga kauturan kay Action boy, no? Basta na tradisyon, nagdarin sa una, kada New Year, sila kang taplang, may prutas yun, no? May handa sa may namisa, diskan, ano lang ang klase, Action boy. No? Kaya mayan yan sa mga umaya kami mga tanong sila. So, kapano, kung gano'n matanong ko sa umaya man sana. Nabugnaw sila sa amin. Oo. Sige, abi, tanong mabi mansanas kay mamupo tato kung magbunga. May naman ako sa akong kung tagtila ko ng mansanas. Sorry, sister na yung kabaligyan na oo. Kaya naman ko sa akong sabi ako sa sabi ako ang nagabaligyan dahil sa may baligyan sa prutas. Ay, ano salaan ka mo nagbaligya? Oo. Pero natindog ko sa tubang. Sabi ako sa nagabaligyan. Ano kayo naksindoy? May mga drinks na din sila, mga blacks na red. Pero sa rin, mga saging. Ano man dito sa piyak. Tapi lang seedless? Action, ang seedless ni... Dito ko lang seedless na subang, sir? 250. 250. Siling ko gid. Sir. 160. Ano yung Action boy? Siling ko gid daw kay nakabakal ko da kay Action boy? kabakal ko da kay na 280 pag hinatag sa akon, hindi pa sumpayo to 50, sige na lang kay dali ko mo. Ate na yun, kay sir, kahit 59, maging bakman sa 80, scam ka naman ang boss mo. Sige lang. Hindi mo nagyapon mo, ubos prutas ya. Kami, prutas, kayo na sa nagpaya.
Pero ka kung negosyante ka. Action boy, sa pagpanangkot, sa pinakamahal na ganito 60 adre, kaya namin to 50 lang. No, kag ang ilang may liso, 160 no? 160, kag ang black selection boy, 420, at barato diya, dito sa may Gonza, sa may Central Market Action boy, may napamangkutan ko to, 450 to 460, ang black na grape. Ano lang black aw? Namin ang black nga grapes aw? Action boy, mas pangit. Pag siya kayo sa seedless, balaw. Iyan ka na black, sir? California. Okay. Sana lang grape sa California. California siya, action boy. So mas tamis siya. Oo. Mas tamis siya. Tiyang ang siyang may liso na pwede mo lang na kuha mo lang liso kung wala na sa liso kung seedless na siya. Pero dahil nga sabor ko daw limboy. Gusto. Limboy. Base, mailan na action sale kung daw lumboy yung sabor niya, lain ako daw bangkiling. Parap lang ngayon ang bangkiling. Oo, masibla ko daw bangkiling. Ang sabor sinapla kung ano. Daso kabudlay sa mga may liso ng isa. Kaya pagkaon mo, daw yawang kapag ibang tupra kapag isang liso. Away ka gani ang budlay. Kasi kung mas mahal yung mas namin, yun man action boy. Galing kasi sabag yun man to. Dala ko may liso nga great. Man tupra kapaya lang. Kakautod si action sila. Amo na sa basta mahal to, tsak to nambal di action sale. Kung mahal, mas nami na siya, no? Amo, galing kay kita nga mga Pinoy may batasan, kita ang gisa bla nga, pareho lang sa baklanay, bla sang kuhan bla, mas nga nga, tagpila na, niya original ni, tagpila na, niya muning presyo, niya mahal, niya, ari lang barato, niya ti original na. Ay na. Di ba? Pag presyo sa iya, niya original, niya mahal, kay original mo. Anay kay mapresyohan sa isang barato, niya ti original na. Pag hindi ka original, bakal ka ganyan mahal. No? Sige. Balo ka kita nga mga Pilipino, mahilig kita sa barato pero nami. Dila? Mahilig na nga namian, tabla nga barato pero nami. Mangita kita sa barato nga nami. Amo na nga ito niya mahilig mo, no? Sige, action sale, go ahead. Action guy, kasi luwas beri sa kabaligyan ba na nila, no? Ang mga grapes natin, may mga Washington, man din sila ang mga apple. May ang red kag ang green. No? So medyo mahal-mahal man. Ano na siya fruit na, pero? Persimmon? Ano? Persimmon? Gigimon? Persimmon? Oo. Gigimon? Persimmon. Ha? Ano na sa prutas man? Ano sa Korea? Persimmon, sir? Persimmon, kanak siyang Ano na siya? Anong tsura yan, ha? Ano siya, sundo, do kamatis na vlog ko, yung tsura. Diba si kamatis na kadako? Dako siya. Basi- Pero sa kadag ko, pero ang yung tsura daw kamatis. Diba si kamatis na kadako? Persimmon, kanalan sa Korea. Ano na sa sabor? Tilawi, be? Dati sa ako ng sabor, action boy. Daw ano? Dati sa ako ng sabor. Pangayo, tabi kag tilawi, be? Ayaw mo na yan, aray man yan. Ikaw wala. Di kayo matilaw ka ba lang? Persimmon, ang bako gana naman. Then, di man nakalabasa ka, di ka nagamay man eh. So, daw tisa galing sabor sina, ha? Kamatis, pero nga gambay. Dako na yan, sir. Mas dako is kamatis, oh. So, Wala kasi napi. daw tisa galing sabor ya. Galing kaya hindi ko kauyon sa tisa yan mo. Ako man? Bakit na, ito nakahapa ka na sa gabay. Oo. Pero sa action boy, bang hindi ko gandi makitaan, makaitimahal, gin man naging subo ang baligyan. Ay, mo, sa Manila, nito sobra 1,000, subo ang kilo, isang atis. Atis? Na, hindi ka di ka laka, na wala ka di may makitaan nga atis, subo baligyan, action boy. Balo kang atis, kakuan mo kabudlay sa atis na kuan ba kay daw dali sa bla nagakabuka bla no? Dasig sa Malaya, makaplang munga siya be, Malaya niya dahon mapatagin ang puno, action boy. Okay. Kami tanom kami sa una mo nalaya, iya nga puno, pagkadason simana napatay, nalaya, iya nga dahon, pagkadason simana napatay ang puno. Way mo guro inamunyagan mo na yan. Way na lang dahon ano? Pero
No, kaya subong action boy no, damo na amo ni oras ko. Nagamatambat naman dere ang kadamuon sang tao diri sa mga nagabaligya o na nagapapakal sang krupas diri sa may dalan sang nagsaga kay digin pasiganan ni kani action boy na ang suga diri sa may public plaza. Makamakitaan ta ang replika sa isang NGC yung nagasiga action boy no, pero din bigid mayo visible diri sa may video no, kay medyo sa nagsanay pamangget pero diri sa iban nga mga puno ara makita natin ang white na Christmas lights ni is nagasiniga na kasi karon try naman ta bisita sa may Bacolod City Government Center dito to action boy para po na no, maka-register ka to. Parapol? Way ko na register kito ko katimalas mo ni sa akong sa rapol niya do magyapon yawa ko na daw. Bike ka naman kali. Motor kasi kat ka na lang. May bike na kuya, okay na ko sa bike ya. Maka-exercise pa ko. Oh. Hindi. Correct. Hindi lang tawan yung tubig karon na sa kwansa ng area sa Palupok da. Kumusta ang baligyan na ito? Yes, so, gabi action ba, medyo madamo-damo na sa agad ko. Expected so sa mga vendors. Dahil mas madamo, o kung naubos na ila, sino yung mga baligya. No, karoon, hindi ko na pagkalabanan, yung 31, sini, ang daw madamo, doon nga bakla na isang Palupok action boy. Magkadto ka to gani, tanaw ko sa Palupok, mga kuton mo ang gabaligya, natuntunog mo na Magsinasa ka niyo, tunog na dahil mo testing be. Ngayon, ako may para pamapahod niya tunog ang Palupok. Atong testing be? Gane. Ang ako gana mga gabi, ako try ko di ko tunog man ang turuto, pero di patistingan niya man action boy. Hindi niya, wala para kabakal ka mo. I-check the action boy, another guy. Kay subong, no, dariyo, normal na subong action boy, no? Normal pa subong ang nakadiri sa trapiko. Kag, action boy, no, do kataw kay pagani. Diri sa may sinata, kay gasig dilibot ang patrol sini sa atong nga kapulisan. Ay subong aray nga IPM, nababaka-baka man pangakot sa basura action boy. Nakabudlay daan ni bilin pa ng basura sa 2022. Ang nagbulag na karon to para sila. Sunday, na ang mga IPL at pamagulaan na nagapangakot sinisang basura na nag-away-wave pa. Ang pinuluan naman isang NGO, Wasteran, na kay karon ang mga lakta sinisang mga Palupok, hindi naman hamak, no? Diri sa mga areas, especially diri sa downtown area, kag sa may fire battle zone area man, action boy. Nakagati, may ginpakigbahin man ang Bacolod City Police Office ng mga numbers sinisang emergency hotline. Nung nga pwede na matawagan sinisang ato yung mga kautura in kaso nga mayara sa emerhensya man action boy. Nandito ito, kaya sa may dalan Araneta action boy going dito sa may Gonzaga, no? Kagang going na ganing size nga Araneta, amo na diraan nga medyo masako-sako action boy. Na kayo madamo, diraan nga sarakyan ang nagamilusot na no going to south. Kasi ang isa dira kaninya sa ang dalan is sila gina-construct pa sa Japo na malabyan. Kami ito kagina na gabaka-baka ko ito si Manong. Ang dira katapusan, no? Kaya kay Audrey siya nga drainage. Ito tayo gamay na Action sale? Action sale? Sige liog lang ko da bit check ta karon da. Danaw balikan ta karon, check lang to sa dito sa kuan bala sa Pope John Paul Tower na bala. Kung kumusta sitwasyon sa baligyan sa Palupok ha. Balikan ta ka karon kung may time pa. Mabalik ako maka-action diri sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos sang importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corp. Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis.
Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TV kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaang Reports, Afternoon Edition. Piri lang sa Aksyon Radyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:36 na kita mga ka-aksyon. Padayon kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Magyapon sa inyo lagad Action Boy Duran. May hapon tanay, kag advance Happy New Year kay Mercy Palacios Relatos. Kay migo ko da Bernie Buen Consejo sa may EB Magalona. Pre, may hapon da kag Happy New Year Tayong Pasko mo padulong mo lang de. Miss Georgia Gargasiran, hamayng hapon man and Happy New Year. Kag dira kay Frances, no? Mayng hapon dira. Happy New Year, Frances. Na-miss ka namon sang pag get together sang Energy Fans Club, no? Si Felicie Benzula, mayng hapon man. Sa iban karon naman i-check ko na yung aton sa nga patro o na aton sa nga action reporter.
sa balita nga gidulong sa aton angot sining direktiba sang Regional Director sang Bureau of Fire Protection nga dapat operational ang tanan nga mga fire trucks. Ay, dapat preparado. Hindi na malikawan yung isa basi may mga sunog bla, may nang preparado. Pero kamo mismo yung mga kaksyon preparar man kamo Nanglan magpalupo kamo namin may tubig stupad, no? Kay kung nano kag dano gid man, at least bisan paano may tubig, no? Di ba? I-check ang report ni Action Alvin Grava. Action Alvin, please come in. Maayong hapon sa imo Action Boy, ginmanduan ni BFP 6th Regional Director nga si Fire Chief Superintendent Jerry Candido ang tanan nga mga provincial, city kag municipal fire marshals gay pasiguro nga functional ang tanan nga mga fire truck kag firefighting equipment kasunod sa pagpanghanda sang mga bombero sining Anyo Nuevo. Suno kay Candido, handom sini ang zero fire incident sa pagsugalaw sa bag-ong tuig rason nga iya man ginmanduan ang mga miyembro sang Bureau of Fire Protection nga mangin alerto kag mangin binantayon sa tanan nga tion sa posible magaluntad nga sunog tuga sang mga palupok. Nagaapilar man si Candido sa mga pumuruyo sa ila sining kooperasyon sa Bureau of Fire Protection kag nagpangabay nga kuhaon kag tandaan man ang mga hotline numbers sa Bureau of Fire Protection sa ili sining lugar kag gilayon nga magtawag sa tion sang emergency. Ginaabisuhan man ni Candido ang mga nagapanag-iya sang balay, ilabi na ang mga panimalay nga himo sa light materials, kaangay sining dingding nga himo sa amakan, ang atop nga himo sa nipa, nga basyahan kag basaon gid sang tubig, agud malikaw sa sunog tuga sa mga baga gikan sa mga palupok. Ari ang pahayag ni Chief Superintendent Jerry Candido. Pangamuyo nga fire free New Year. We have already directed all our local fire stations and our provincial directors to strictly follow and ensure yung aton firefighting equipment are all operational and in good condition. I-monitor din ang mga munisipyo na taon kung ilang fire truck operational. Pag hindi gani, tawag dayon sa region sa akon, kaya ideyahan naton mangita kadasang available na fire truck at ibutang sa ilang munisipyo para may protection sila. No? We will not allow that possibility nga wala sa protection, especially that we are about to welcome the 2023. At the same time, we are of course red alert and we do all our personnel, our strength and anticipation. No? Although wala man ginapayo, but we are just here ready and respond to any emergency. In short of it, sir, si Bureau of Fire nga nag-target gid karon sang zero fire incident. Yes, we are praying and hoping we need the cooperation of everyone. And that's why if we cannot stop ourselves from using palupo o firecrackers, kung hindi itagid yan mag-desider nga maglantaw na lang sa fireworks display, well, palihog lang dito kita sa karsada palupo. And again, please lantaw nato ng aton ibalay good light materials, ang tingin, makan, ang atong iba, baskon na ito nila. Ay kung hindi natin pabaskon nila, mapapagod na ang any kind of firecrackers na kung posibilidad yung kasunog atong balay. Ang imo na lang mensahe para sa aton sa mga bombero and at the same time sa mga pumuluyo sa Bacolod kag Negro. Yes, to all our firefighters, we just keep being vigilant, no, and doing our job. We have to remember we shall not respond only to fire incidents but all kinds of emergencies, and we shall keep our firefighting equipment and tools operational ready. And sa publiko, we assure them that we are here ready to respond. Just call us immediately through 911 or to the number of your local fire station. Ang pahayag ni Chief Superintendent Candido. Balita nagikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, 42 minutos sa religad sa atak na ang alas 5. Salamat kayo, Action Alvin Grava. Sabi ko hindi ito si Action Alvin, siya to.
Sige, mabalik ako mga ka-aksyon for more reports. Pagkatapos lang sang dugang naton nga mga pahibalo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante,
May tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa Afternoon edition. Piri lang sa Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:48. May hapon danay kay Jeneline Bandoha. May hapon kano Action Kuya Boy. Happy New Year, watching live from Quezon City, QC. Good afternoon din sa imo, no? Kag kay Alan Himotea, may hapon man Alan Louis Himotea. Happy New Year sa imo, no? Kay Alan Inoria, Happy New Year man from Mabini, Batangas. Uy, layo Kag Martin Baryoga, Merry Christmas and Happy New Year man sa imo dira. No, kay sa tanan kuno nga naga-monitor. I-check ko na mga ka-aksyon ang report from Action Art Tayhupon. Angot sining determinasyon na kung syudad determinado gid. Ngay patuman ining illegal parking ordinance. Nabi ni siya, no? Basta hindi lang ningas kugon mula, no? Check na to, Action Art, Tayhupon, Action Art, mayang hapon. Happy New Year in advance sa Action Boy. May Happy New Year, Action Art, tiway kita da. Aray. Awa. Ikaw ang ang bigatin. Subong talagsa ka lang gapulos Action Reports. Si Gasabel Gas, pang reporter mo kayo. Bisa na kong inagibot ko sino na ako ko si Gas na kayo sa Action now. Yan, sili ko sino ni man. Kung hirugin kuhan ka pang technician, ko sino na. Siya giman ko. Siya giman. Pwerte man ang tingog sa bugal sa Kalubang Ilaw. Action Alvin Grava. Scene of the crime operative. Ang muna mga tirada ng aperte. Basi Scene of the Crime Association na saya? Suka. Hindi pero mapalupok siya karon niya. Ha? Asya? Mapalupok siya karon. Ano ka bakal sa palupok? O, ara nagadaan. Ano yung bakal niya? Basta mapalupok siya sa designated area. Basta, Action Art, basta importante sa designated area, ha? Oo. Basi lang yung area, bla? Gani. Kinanglan sa designated area. May ba ito siya mabante, kaya basi nag-travel na ito siya. Anyway, ang balita pala kay kundi may ara sang pantayan kita sa Lunes, bangod gang bitaw kang iban pang mga departamento sa Bacolod, right after nga ini sila Action Boy ang create mula ni Mayor Benitez na integrated enforcement group sa Bacolod nga kundi mag-implement sa mga natulugan ng mga ordinansa. At silingi Frank Carbon nga mo ang nag-survey na Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sila actually nanamian kami sila kay isa nga ni ang MBCCI na naging part sang Bacolod Traffic Advisory Council na naghimo sa recommendation parte sa pagtutok sa mga problema parte sa Action Boy. So bangod sang pag-akto kag at least mo nang ginhimo sa mga alkalde, sila nga mo na ang pinaka-the best aid ang panugod sa 2023 ngayon na lang determinado kung ano mga suggestion na ginapapatian nga pwede doable nga ma-implement siya dapat din ipatuman ina sa city. No, kay hindi lang na actually subong parte sa illegal parking kag sa ambulant vendors kag sa mga illegal infrastructures o kung obstruction sa dalan sila nga sa pagkabilugan na maordinansa diri nga may kaiwan ni madulot sa Bacolod sa uli pagi sa integrated enforcement unit sila kung mapatuman ina mabatyagan gina in the coming years ang epekto nga idulot no sining madugay na gina-approve nga maordinansa o galing kulang lang sa implementation. Galing kino i-fit ka na o i-replay ipapati ko lang na. Sige. Sa kay action na Marlon Pinobita. Amo na nga balita, ikan sa Bacolod City Hall, action na tayong mula sa balita o na sa action.
naton sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art tay hupon. Mayo na no, hindi lang yang illegal parking ordinance, hindi lang ning mga mga obstruction, hindi lang ning ambulant vendors, damo pa ordinansa mo nga dapat ipatuman. So I understand sa report ni Action Art nga ang mga ordinansa nga madugay na napasar nga wala na implementar o kung na implementar lang way man gin padayon ipatuman gid, iga implementar gid. Kay later on makita naton ni ang pag-improve sa aton sining syudad mo. Kung traffic ang hambalan naton abe, ini mga ordinansa naton, mga traffic ordinances naton, i-implementar lang ni makita naton nimo. Ang importante na sinasiling ko na disiplina on the part sang mga pumuluyo, on the part sa aton nga mga enforcement unit naton dira sa syudad. Inang siling plan naton nga sigihon naton, hindi ningas kugon, kundi nga i-maintain naton, mangin consistent kita sa pagpatuman sining mga ordinansa, kag dapat alalangay ang pagpatuman, wala pinilian. Pag naka-violate kaya dakop dayon, wala ya pinilian, wala sang maninoy maninay dre, wala sang santong kabayo dre. Dapat alalangay ang pagpatuman sang ordinansa para ang aton sining mga pumuluyo mag-aware kag syempre magasunod man kay tinakita nila nga ang aton nga syudad is determined to implement these ordinances. Wala? Tanawon naton niya, kabay pa ining 2023. Mabatyagan naton ang mga amat-amat ang pagdisiplina sa aton sining mga pumuluyo pagi sa implementar sining mga ordinansa. Maayong hapon ta kay Mary Sunshine Samoy, kay Julie Militado Patrimonio, Happy New Year man. Joseph Andrew Amasio, from family Espinosa, Christopher Martin Espinosa, kag Mama Marlene Amasio Espinosa. Kag maayong hapon dira sa inyo, no? Mga ka-aksyon, daw lang alang nakita sa ipitipit nagigusakon diri nga oras. Magasunod diri ang Aksyon Balita Evening Edition. Ang kaupo ninyo sa Aksyon Eden Aboso. Salamat sa iyo pagpud sa aton sa aton pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa tanan-tanan naton nga mga ka-aksyon. Happy New Year sa inyo. Let us be positive sa aton sining outlook sining 2023. Kabay pa nga bugayan kita, grasyahan kita sa sining bag-ong tuig. Halong sa mga nagapalupok na halong. Kag let us be considerate of others. Kanaon man naton, konsiderar taman bala mga kaingod naton. Hindi naton paghalalang dalasang halalang kita nga halasang palupok dira. Let us be considerate. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz, ang inyo lagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Naglipa na ang mga papaya soups. Napansin nyo ba?